The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang aton Ginoong Kristo nagpahayag sa 1 size 35, Ako amo ang tinapay nga naghatag sang kabuhi. Ang nagakari sa akon indi pagutumon, kag ang nagatuo sa akon indi nagyed pag-uhawon. Maayo nga adlaw sa inyo mga abyan kag utod sa Ginoo. Nagapakig-upod naman sa inyo sa siningation ang aton matag adlaw nga palatuntunan sa kanginan nga ginatiguluhan tinapay sa kabuhi. Ang ini nga programa nahalad sa pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo sa tinutuyo nga magtubo kita sa bugay kag sa kaalam sang aton Ginoong Kristo. Gani pagig-upod kamo sa akon, kaya sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamalandungan sa pulong sa Ginoo ang pagpuyo sa landong sang makako. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sining nga adlaw makita sa mga Salmo 91, kag akon pagabasahon ang versikulo 3 kag 4. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton, Salmo 91, 3 kag 4, kay siya magaluwas sa imo sa siod sang manog pamispis, kag sa makamatay nga kalalatan, siya magatabang sa imo sang iyang mga kuyos, kag sa idalom sang iya mga pakpak, magadangop ka, ang iya kamatuoran, taming kag kalasag. Lamang nga pamatian. He hideth my soul. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand and covers me with his hand. Ang iniyakalantahon nagatudlo sa aton sang kung paano ang aton nya Ginoo nagaamlig, nagatipig kag subong man nagapreserba sa aton tagsa-tagsa kamakabuhi. Kag kamatuoran diri nga makita naton katulad siya sang isa ka igang nga may ara guhab, makapanago kita. Kag wala sing anuman nga butang nga makasarang sa pahamulag sa aton gikan sa gugma sang Dios. Wala sang anuman nga persona nga makasarang sa pagguba sang aton nga relasyon sa iya. Kag tungod sini ang aton nga kasiguruhan nga anuman ang matabo, ang aton nga Ginoo iya kita, kag subong man nga siya aton. Kag dako ini nga butang nga aton niya pasalamatan kay nga aman ang isa ka butang nga ginhatag niya sa aton, siya man ang magapadayon sa sini nga butang tubtob nga mahimpit niya. Wala na sang iban pangabutang kun indi amo ini ang imo kag akon nga kaluwasan. Kagatahom sinibala no, kaysa pagkamatuod, ginatagan niya kita sang butang nga indi naton masarangan nga maangkon paagi sa aton pagpaningwa. Kag tungod sini, indi man kita makasarang sa pagpadayon sang sini nga butang. Amo ini nga indi lamang siya ang naghatag sa aton sini, kundi siya man ang magapadayon sini. Agod nga madala niya kita, kag mahimpit niya ang iya saad sa imo kag sa akon, bilang iya nga mga tinubos, iya nga mga katawan, iya nga mga kaanakan. Kag ini tanan-tanan, ang aton niya pagtuo, mangin pananawon, paagi sa paghimpit niya sini didto sa iya nga ginarian. A wonderful Savior, o kon He hideth my soul. Bag-o kita magatuon kag magapamanandong sa pulong sa Ginoo, kung naka baton kamo sang mga pagpakamaayo,
paagi sa makamatuoran nga aton nga ginatun-an, pwede nyo man ini nga mapalinton sa amon paagi sa text messages. O kon may ara kamo mga butang nga gusto ipamangkot sa aton, pwede nyo ina mapadala paagi sa text messages. Malipay gid kami kag mapresyar gid namon ang inyo nga pagpangita sing tinion nga makakomunikar man sa amon diri. Kag ginapasalamatan namon no ang mga kauturan naton nga yara sa Antique kag subong man sa Sultan Kudarat nga matutom nga text sa aton sang mga butang nga nabaton nila nga mga pagpakamayo paagi sa pagtuon naton sa pulong sang aton ni Ginoo. So ginahangkat man namon kamo no nga kumation kamo, text kamo sa amon diri, malipay gid kami nga makabaton kag may baluan man namon kundi nagkakadangat ining aton nga broadcast. So magapadayon kita diri sa pagtuon naton subong sa pulong sa Ginoo, living under His wings. Amo ini ang aton diri nga ginatun-an subong ang pagpuyo naton sa idalom sang iya nga mga pakpak. Kang kamatuoran diri nga aton nga ginatun-an kag pambalandungan nagatudlo ini sang isa ka kamatuoran nga ang aton Dios nagsaad. Kagkatom kay kun magsaad ang aton nga Dios, indi iniya katulad sa saad sang tawo nga may mga tinion nga matuman niya pero may dako man nga tion nga indi niya matuman. Kung ang ato ni Diyos magsaad, indi siya makasarang sa pagbutig kag nga tumanon niya ang iyang saad para sa imo kag para sa akon. So amo ining makita naton sa kabilugan sang Salmo 91. Kag gina-challenge ta kamo no nga basahon nyo man ang ini nga salmo kay katahom sang paglarawan sang pulong sa Ginoo sang aton gali nga kahimtangan sa idalom sang paginakop sang Dios sa imo kag sa akon. Walay sapayan nga parehas malang kita tanan-tanan nga tinugas ang Dios. Pero may pinasahi nga bugay, may pinasahi nga pagpakamaayo, may pinasahi nga dulot nga ginaaman ang Dios sa iya nga mga kaanakan. Kay nga aman, siya ila nga mga amay. Kakatulad sa aton tawhanon nga amay, ang aton nga Dios nagahimuno sa aton kinahanglanon, nagatipig sa aton, kag naghatag sa aton sang pagpabakod sa tunga sang mga pagtilaw nga nagaabot sa aton nga kabuhi. So amo ini nga sa pagtuon naton diri, nakita naton kang natun-an naton sa nauna nga broadcast naton nga ining pulong gali nga under His wings. Amo inang ginabala dira sa aton no sa versikulo 4 nga ginatabunan niya kita sang iya nga kuyos, kag subong man yara kita nagadangop sa idalom sang iya nga mga pakpak. Ang botsilingon sini nga ginlarawan diri sang aton nga Dios nga do katulad siya sang isa ka munga, sang isa ka inang nga manok. Iya nga ginatipon ang iya nga mga piso kag nga agod nga maamligan niya. Ayan sa katugnaw sang kagabihon, ayhan sa tunga sang mga bagyo, ukon yara man sa tion sang katalagman. Ayan katulad sa isa kadapay nga gusto nga magdagit sa iya nga mga piso, ukon isa dira ka ido, ukon ano man niya sa patra nga gusto magkaon sang iya nga mga piso. So amo ining paglaragway diri sang pulong sa Ginoo. So kung sa aton pa nagatudlo ini siya sa tatlo ka mga butang: His presence, His provision, and His protection. So amo ito ang natun-an naton sang nagligad nga broadcast naton. Kag ang katahom diri kay amo ini ang aton nga Ginoo. Kung ikaw kag ako magpuyo, kung ikaw kag ako
pahinakop sa pagtipig sang Ginoo sa aton kabuhi, iya kita nga amligan, iya kita nga tipigan, tubtob nga madala niya kita sa iya nga ginarian. Amo ni ang kamatuoran dra nga makita naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Apang sa piyak ka bahin, may ara pagid ginatawag naton pinasahi nga pakpak nga ginhambal ang pulong sang Ginoo sa aton. Masami ang paglantaw naton sini, among ang aton nga Dios katulad sang isa ka inang, no? Munga nga manok nga naga tipon sang iya nga mga piso, agod nga iya nga maamligan kag subong man matatap niya. Apang sa biyak nga bahin, kung aton gali nga lantawon, masapuan man naton nga may ara pagid nga kamaturan nga makita naton sa sini nga pulo nga gingamit diri sa aton sa versikulo 4, sa idalom sang iya mga pakpak magadangop ka. Kag ari pag dinabal niya, siya magatabon sa imo sa iya nga mga kuyos. Tinagalaragwa ina sang isa ka manok nga inang. Apang sa piyak kabahin, kung aton atrason ang inibala nga dinalan sa kasulatan, hindi lamang nga magdangop kita, kung hindi magpuyo kita. Ang pulong nga gingamit diri sa versikulo 1, amo ang pulong nga puyo, ang nagapuyo sa tagong duog sang labing mataas, nga nagapabilin sa idalom sang landong sang makaako. Amo inang pulong gingamit ra, puyo. Kag paglabot naton sa versikulo 4, ang pulong gingamit dira sa aton magadangop. Katahom sinibla kay ang pagpuyo diri kag ang pagdangop may ara man nga relasyon. Pero sa piyak nga bahin, may kinalain man sini. Kay ang pagpuyo naga-istar ini daw katulad ini sa paglarawan gali sang isa ka balay nga gin-istaran mo. Dra ka nagtiner, dra ka nagpuyo. Puluyan amo na ang tawag naton gani no, kay nagapuyo ikaw dra. Sa piya ka bahin kung magambal kita sang pulo nga dangop, wala lang ini nagambal gali nga nagsalig. Kati amo ang pulong gigamit dra sa aton. Trust, pero nagahambal man ini gali sang ginatog naton refuge, to find refuge. Makadangop kita, makapasilong kita, agod nga maka-eksperyensya kita sang pag-amlig sa aton sa sina nga gindangpan naton. So kung sa aton pa, diri naton makita nga ang aton nga Dios hindi lang siya dalangpan sa tion sang aton nga katalagman kag sa tion sang aton nga kinawad-on o kon sa tion sang aton nga kahuyang, kun hindi siya man amo ang aton puloy-an nga sa diin makapuyo kita kag maka-eksperyensya kita sang maayo nga kahimtangan sa pagpangabuhi, mabinungahon, mabuganaon kag malinong nga pangabuhi. Sa mo ining pulong din gamit puyo, nagapuyo sa tagong duog sang labing mataas. Ang gingamit diri nga pulong sa aton sa King James, dwelleth in the secret place of the Most High. Ti ang pamangkot diri ano ining secret place nga ginhambal sang pulong sang Ginoo sa aton. Diin ang secret place of the Most High. Diin ining duog nga sa diin natagong duog sang labing mataas. Now kung aton nga lang ton bala ining pulong gingamit diri sa aton sang manugsalmo, amo ang pulong gali nga covering, hiding place, shelter. Isa ka duog nga nagatabon, isa ka duog nga palanaguan, o kung isa ka duog nga sa diin nagapuyo. Amo ni ang ideya diri nga makita naton sa pulong nga secret place. Now, sa daan nga katipan, isagid lamang ang duog nga
aton nga madiskubrihan niya sibo gid sa sini nga pulo nga gingamit diri sa aton nga ginakabig naton tagong duog. Amo ini ang duog nga gintugyan sang Dios sa katawan sang Israel paagi sa kay Moises nga dapat nila pagapasaron suno sa pagtudlo sang Dios sa ila kung paano nila ini pasaron. Kag amo ini ang duog nga ginatawag naton tabernakulo. Kag kun aton isusaon sa pulong sa Ginoo, ang tabernakulo amo ini ang puloy-an sang Dios. Kay ang hambala dra sa kay Moises, pasaran ako sang tabernakulo nga sa diin didto ako magapuyo sa tunga sang akon nga mga katawan. So amo ini akon aton gili nga lang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton nga ining secret place amo ini gali ang ginatawag naton Holy of Holies sa sulod sang tabernakulo. Now kung aton balang balikan ang tabernacle sang pagpasad ni Moses sini kag subong man ang pagpasad ni Solomon sa templo, amugid ini sa gihapon ang ginatawag naton 3 major divisions bahin no sang tabernakulo. Kag nga ang sa daan nga katipan masapuan naton nga tam-an gid ka importante nga aton marilisar nga ang tabernakulo amo ini ang duog nga sa din ang Ginoo nagapuyo sa tunga sang mga katawhan niya. So kung sa aton pa ang tabernakulo kag ang presensya sang Dios nagaangot ina dira kag may tatlo ini ka mga ginatog naton divisions no. Ang una diri ginagamit naton ang pulo nga outer court, amo ni ang pinakadako sa tatlo kabahin sang tabernakulo. Dira ang mga saserdote nagahalad sang mga halad sang mga katawan. Ti ang ikaduwa dira amo ang ginatawag naton holy place. Ining holy place ara ini nga duog nga sa diin ang mga saserdote nagasunog sang mga insinso sa presensya sang Dios. Kag ang ikatatlo diri kag amo ning pinakagamay amo ini ang ginatawag naton Holy of Holies. Dira sa Holy of Holies ara dira ang Ark of the Covenant. Kung madumduman nyo pa no, ining Ark of the Covenant, sa makita naton sa pulong sa Ginoo, daw katulad ini siya sa isa ka box, no? Sa isa ka kwadro. Kag pagkatapos sini sa ibabaw niya sini, may ara dira nga anghel nga may pakpak nga nagatabon, no? Sa sina nga Ark of the Covenant. Kag dira sa Ark of the Covenant, ara dira ang mercy seat. Kag ara dira ang ginatawag naton kagina no nga anghel o kon cherubim nga sa diin ang ilang nga pakpak amoy ang nagatabon sa sina nga Ark of the Covenant. Now, kung aton usisaon sa pulong sa Ginoo, amo ini ang ginapatuhuyan sang sini nga manog salmo. The secret place refers to the Holy of Holies, and the shadow of the Almighty refers to the under the wings of the cherubims at the mercy seat. So umuning katahom gali nga makita naton, no? Nga kamatuuran kay nga man sa daan nga katipan wala sang sin-uman nga gintugutan nga makasulod sa Holy of Holies. Kung hindi isa lang gid ka persona ang pinakamataas nga saserdote, kag mahimo niya lamang ina makaisa ka beses sa isa ka tuig. Kag kung magsulod ina siya, dapat higtan may higot ang iyang hawak, kag may ara dira gamay nga lingganay sa sidsiran sang iya dira nga panapton. Anong tinutuyo dira?
Wala sila kay balo kung anong matabo. Samtang nagasulod ang ini nga saserdote sa presensya sa Dios. Kag kung mapatay siya tungod sa iya sala, hindi siya putli sa iya nga pagkatubang sa Ginoo, mapatay siya. Sino makuha to siya sa sulod? Wala. Subutungon nila. So paano nila nibaluan nga buhi pa kung gahod ang lingganay? Ti amo ini ang sitwasyon sa sina mismo nga tion. Kakatahom sini kay nagapahayag iniya nga may pinasahi nga pribiliyo kag oportunidad ang tumuluo. Ang isa ka saserdote, magduaw siya, magsulod siya sa Holy of Holies. Hindi siya pwede magtiner. Hindi siya pwede nga magpuyo digto. Dapat gid nga magwa siya. Ti kon lang taon naton sa isa ka tumuluo ang ginambal dira sa Bible sa aton ano nga pulong nagapuyo sa tagong duog sang labing mataas nga nagapabilin sa idalom sang landong sang makaako. Katahom sa sinibla kamaturan nga makita naton, ikaw kag ako pinasahi gid kitaya kumpara sa mga tumuluo sa danya katipan. Kita gali iya nga tumuluo sa bago nga katipan, makapuyo kita kag makapabilin kita sa presensya sa Dios. Do katulad din sa Holy of Holies. Kang Holy of Holies, presensya ina sa Dios. Ikaw kag ako, makapalapit kita. Hindi lang sa makiisa, sa kada tuig. Kun hindi sa tanan-tanan niya tion, sa ano nga oras, sa ano nga kaimtangan, sa ano nga sitwasyon. Kag pwede gid kita nga magpabilin kag magpuyo sa Holy of Holies. Kay nga man, tungod sang nahimpit kag natapos nga buloton ni Kristo Jesus sa pagtubos sa tawo gikan sa iya nga makasalanan. Amo ato nga ang isa sa mga butang nga natabo nga naggisi ang kortina nga nagapatunga sa ginatawag na tondra holy place kag sa Holy of Holies. Nga nagisi ato kay nagapahayag ato nga pwede ikaw kag ako makapalapit sa aton nga Ginoo. We have now the full access. Kay anong ginambal diri sa pulong sa Ginoo sa aton? Hebro Kapitulo 10 versikulo 19, busa mga kauturan, sanglit may pagsalig kita sa pagsulod sa santuaryo, paagi sa dugo ni Jesus. Wala kita sing kabalakan, wala kita sa kakulbaan. Kaya nga man, nahimo na ini ni Kristo Jesus para sa imo kag para sa akon. Kag tungod sini wala na kita sang iban pang saserdote kun hindi si Kristo Jesus. Wala na kita sang iban pa nga manugbulig kundi si Kristo Jesus. Wala na kita sang iban pa nga butangan sang ato niya pagtuo kun hindi si Kristo Jesus. Kaya nga man, ang abal sa Biblia sa aton, aman niya na kag nahimpit niya na kag may pribiliyo kita nga pakigupod sa presensya sang aton Dios kag magapabilin sa iya. Ini tungod sang nahimpit nga ginhimo ni Kristo Jesus didto sa krus sa Kalbaryo, paghatag niya sa imo kag sa akon sang kalawasan. Aton ini pagapadayonon ang pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Ininyo abyan alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.